Ginaaligar nga ginposes ang 16 ka mga estudyante sa Pughanan Integrated School sa Banwas ng Lambunaw sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo sa school principal nga si Miss Rochi Cornelia, ginpahayag sini nga pasado alas 10 sang aga sang sunod-sunod nga naglain ang pamatyag sa mga kabataan sa dinila na Batigan nga ginsurot ang mga ini sa matugnaw nga hangin sa ila tiil tubtob nga nagsaka sa ila nga sulok-sulok. May nagasinggitan, nagahilibion kag may ginahambal ang iban nga estudyante sa dinang isa ka grade 12 student ang nagpahayag nga may nakita nga espiritu ang iya classmate kag nagasiling nga nagapangayo sang bulig ang mga ini. Apang ginathag naman ni Cornelia nga posible nagalain ang pamatyag sang kabataan kag bangod sa kakulba, stress o psychological factor, nagsunod-sunod ang hysterical sang kabataan. Gindugang man sang principal nga sa tion nga punggan nila ang mga estudyante, nagauntat man ang ila pagwaras kag makontrolar ang ila aksyon, hindi kaangay sa mga matuod nga ginaposes nga tuman kakusog kag nagalain ang tingog. Samtang temporaryo naman nga ginpauntat ang klase sang buluthuan agud mahatagan sang tion ang mga estudyante nga makapahuway. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.